Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Mayong hapon sa ating mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome sa programa This is My Life. Sa subong nga hapon, adlaw kita iyasang Miyerkules. Hunyo 16, tuig 2021. Kag sa subong nga hapon, maging kaupod ninyo ini si Indayan. Talos man temporaryo sa regular nga angkor woman Tita Wilma Sugatungan. Kamusta mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sila yatag sa mga transistor radio and also sa mga ka-aksyon man naton nga naga-monitor na subong sa ila yatag sa man ka mga Facebook account or via Facebook Live sa amon man Facebook page ang Aksyon Radio Bacolod. Sige, antes man ang tanan, kaya kita anay sa aton lakat sang panahon. Kay ang hangin habagat or southwest monsoon, amo ang padayon nga nagaapekto sa northern kaga central Luzon. Ang Western Visayas naman, kalakip na dira ay Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan bangod sa hangin habagat kag localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan na bagat na nasidlangan padulong na bagat na nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Nagbutla kay na si haring adlaw la 5:23 sang aga. Kag ini naman ang magatunod la 6:07 karon sa gabi. Ang aton temperatura yara naga-range sa 25 to 33 degree Celsius. That's why nga ang kapaang despite yang nga ara ang feeling balang ang makita naton no sa kalangitan nga nagagalom-galom or nagaguom-guom ang kalangitan pero ang kaginot may aragid kita yang nga mabatsyagan. Anyway, wala ang mga dapat man naton istoryahan sa subong yang nga hapon. Bilang ka mga nakuha man naton nga information sa balita nasyonal, kay unahon ko iniho ang report bala, no? Nga ginpagwaya sa Bureau of Customs sa diin duha diri ka mga I think na mga firm bala or mga kompanya ang ginpasakaan sa kaso kriminal sa Department of Justice. Tungod man sa ilaya ginlapas nga customs law, no? So base diri sa statement sa Bureau of Customs nga unang kaso ginpasaka batok sa Ben Zakari Agricultural Trading angod sa ginaligar wala nagasunod sa layi nga pagbakal iya sang malapit 1 milyon ka pesos nga agricultural goods. Ang ginpasakaan nga si Ben Zakari
Isa ini ka-count sa paglapas sa Custom Modernization and Tariff Act kag guidelines ng Department of Agriculture sa natabo ya nga importasyon sang Bombay. Ano ko na mo man di Bombay sa aton nga mabakal pagid or ma-import pagid sa iban. Anyway, sige So ang ikaduha naman iya nga kaso ginpasaka sa mga empleyado sang Happy Chief Incorporated para sa ginaligar hindi otorisado nga pagkuha sang electronic custom seal sa idalom sang e-track system. So dapat magalong-halong no, ilabi na gid sa mga kompanya, magalong-halong kamo sa inyo man nga himo dira. Like for example, mga proseso sa importation and also sa mga seal ni bala nga ang authorized lang gid mismo ya ang government. No, magalong-halong kamo dira basi pang kakason nyo lang ina or hindi gani nag-agi ka mo illegal, make sure nyo gid nga ang kada proseso is nasunod ninyo agud nga hindi ka mo mapasakaan sang kaso. Ini sa national lang ini siya nga issue pero basi wala maglambot diri sa aton sa local pag may ma-report man nga pila ka mga kompanya kagin pasakaan sang kaso. So maghalong-halong gid kaya mabudlay kung mapasakaan sang kaso mayo lang kon nubo-nubo lang ang penalty pero kung pila pala subong pa may COVID-19 pandemic. Ang isa pa gid naton ka balita ining pasalamat kita pero ano naman ini masakit naman pamatian para iya sa hanay sang PNP matapos nga kapwa Manila or pareho Manila nga pulis ang gindakop kagti ginkakas sa serbisyo matapos magkumpirmar nga ini ang may nahimo iya nga grave misconduct. Anong iya nga ginhimo sini? Involvement sa money extortion. Nagwa gid ini nga information kag ginkumpirmar ni PNP Chief General Guillermo Elazar nga ginpakakas na sini sa serbisyo bangod sa grave misconduct ang isa ka pulis nga ginaligar imbolbado sa money extortion sa police applicants. Kinkilala diri ni Eleazar ang pulis kay Staff Sergeant Joel Zalon Bunagan. Isa ini siya ka pulis nga assign sa pagdala or pagmaneho bisang ambulansya sang PNP Health Service. Ang kamayo na blatani sa imo nga plastada, no? Staff sergeant ka na, no? Meaning ano ka na nang ano tawag na kilala ka na as police, no? Kanugon sa imo gintapusan tapos himuan mo lang sang illegal, amo yung natabo sa iya. Gin-dismiss sa serbisyo. Ang pag-dismiss sa kay Bunagan, epektibo ini Hunyo 14, tuig 2021. Kay base diri sa record man, nadakpan ining si Bunagan sa operation nga ginpatigayon sa PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group o kon PNP IMEG sa barangay 175 Camarin sa syudad sang Caloocan sadtong Mayo 31. Kag sa diin, ang ginhimo ni Bunagan, nagpangayo siya, nagdemand siya sang 100,000 pesos sa isa ya ka aplikante. Mahimo kung may mag-ayo sa iya, for example, 5 ka mga aplikante para lang makasulod sa PNP, pila man ang iya nga makuha. 500,000. Kung wala pagid ini siya na dakpan, pero for sure kay given subong siya na dakpan, pero mga record sa mga nagliligad, wala kita kahibalo kung sang sanog ni sa nag-umpisa, no? Sa pagbaton man, no? Sang tig isa iya ka or 100,000 pesos sa kada aplikante bilang kabaylo sa pag-facilitate, no? Pag-facilitate sa sining aplikante para iya makasulod sa hanay sang PNP. Ano bala, no?
kalain magpamatian kag kalain lantawon nga uniformado ka na, no? Nagasukso ka sa uniforme sang PNP tapos sa mo niyang ginahimo nimo. Yan. So sunod diri kay Eleazar Hambalya, personal sini nga gintutukan ang kaso bangod seryoso ini sa yaman promesa nga tinluan kag magpatuman sang reforma sa organisasyon. Pati ikaw na mismo kung nagapamati ka dara kag involved kaya sa mga illegal nga mga buluhaton, amat-amat na, no? Pag undang na or kung mahimo pa lang ikaw ang mangin example gid man ako nag-involve ka sa illegal drugs, illegal activities, kaya gusto mo na gid iya nga maguntat o galing kay do naga pangduha-duha ka kay basi balusan ikaw, diretsyo na lang sa imo higher or senior officials, na kay para yang bisan pa paano maproteksyonan man ikaw, na bisan tuon niya ginhimo mo man ina pero at least maging mamag-anang sentensya sa imo given nga ikaw iya ang nagpabalo. Sige, 1:50 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Ini ang pila lamang sa mga nakuha man naton nga information, balita iya sa nasyonal. Sa akon nga pagbalik standby sa aton nga mga ka-aksyon para sa aton man nga FYI topic sa subong iya nga hapon ang aton nga topic for your information sa mga may ara dira sang salakyan, na ano ang dapat himuon if halimbawa makawatan ikaw sang salakyan. Ato na Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na
minsan anong ang kahintangan. Responsable at tagalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Action Radio. Kita ulog ganay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa Pagbabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa inyo sa aton iyang FYI topic sa subong nga hapon. Mga dapat himuon, halimbawa kung makawatan sang salakyan. Hindi lang literal nga makuha ang gamit sa sulod sang imo salakyan, kundi mismo ang salakyan. Di gini marikawan, labi pa subong nga may pandemic, ba do kadamo gid sa mga kawate. So sige, subong iya nga panahon dapat kita mismo if halimbawa maka-encounter kita, sa sitwasyon nga ini, ginkawatan kadira abis ang salakyan. Bisan pa iyang gin-make sure mo man nga nakalak ang puwertahan kag nakasirado man ang mga bintana galing kay tiyang mga carnapper nga ginatawag ay expert na iya sa pagpangguba sang salakyan for the sake lang nga maabrihan kag amo na mapalagyo ang imo iya nga salakyan. So ano ang mga dapat nga himuon, ano man nga oras may tendency nga kung diin mo lang iagin plastar ang imo nga salakyan, lapiton man ina sa mga kawatan. So mga dapat nimo iya nga himuon agud nga para man ma-make sure nimo nga mo na ang sitwasyon nga nadulaan ka na sang salakyan, report gilayon sa pulis. Number 1, magtawag sa pinaka malapit iyang police station. Magsiguraduhon nga mausar ang numero sa mga non-emergencies. Hulata ang mga pulis nga mag-abot. Ikaduha na, hulata ang mga pulis nga mag-abot. Kag kung pangayuan ka sang statement, ihatag tanan sa ila. Okay? I-plastar kung ano ang natabo, ano ang sitwasyon, paano nadula ang imo nga salakyan para nga makahimo sa police report. Angot iya sa pagpangangawat sang imo nga salakyan.
Depende man akon ka isa kay ti may mga inadlaw nga ngaton man niya kapulisan, no, sako man kay na-notice ko sa una sa nagapatrol pa ako, may ara gid sa mga time nga ang mga pulis, no, mga naga-blatter bala nga mga pulis naton, hindi lang na iyatig pila lang kabilog ang ilaman niya gina-follow up sa isa siguro ka adlaw, example tarang vehicular accident or aksidente sa dalan. O, 3 tubtob 5 ka vehicular accident, may norman ina or may ara man sang napatay or whatsoever nga senaryo, pero wala ginaganubo, no, ang ila iya nga ginablatter sa kada adlaw. So that's why nga ihangpon man ina naton. But anyway, balik kita diri sa aton iya nga FYI topic, no. Make sure lang nga mangin ikaw kung ang pamangkot sang pulis, no, kung ang mga pamangkot tira sang pulis masabat nimo. Tag magbilin kagid iya sang imo man nga cellphone number, no, available nimo ang madasig ma-contact agud kung may ara sang update, no, pwede ka dayon matawgan. Ang ikatatlo, sa nasiling ko na dapat kompletohon ang mga detalye angot iya sa nadula nga salakyan nimo. Madamo sang ipamangkot ang pulis kung sang san-o kag paano nadula ang imo iya nga salakyan. Dapat handa ikaw sa paghatag sang husto kag detalyado, no, nga sabat. Samtang mas madamo ka nga impormasyon nga mahatag, mas makabulig ina sa kapulisan agud man nga madasig trace ang imo iya nga salakyan. Ti subong nang tawag na gani Action JM ang barang ginabutang para nga ma-detect kung diin ang location sang salakyan, GPS na. Kung may ara ka na, dako na nga bulig, di ba? Make sure mo man nga ipabalo mo sa sa otoridad agud iya nga madasig nga malocate ang imo nga salakyan. Ang ika-4, kung naka-register na sa isa ka insurance company, no, make sure nga tawgan gilayon. Oras nga makahalin na ang kapulisan, siguraduhon nga ma-report mo man ang pagpalagyo abi or pagkawat sing imo iya salakyan sa insurance agency. Bangod, syempre hatagan ka na nila sang financial compensation depende sa detalye sang imo iya nga ginapangayo. Ag ang ika-5, kooperasyon, no? Mag-cooperate sa kapulisan kung kalawig ang investigasyon. Imbestigahan nila ang natabo yung pagpangawat sa imong salakyan. Depende sa circumstansya sa pagpangawat kag mga available nga clues like CCTV abi or kung nakuhaan bala ang suspect, mahimo nga bisan anuman nga adlaw ukon na bulan, tubtob nga mapangita sila or mapangita na nila ang imo iya nga salakyan. So sa iban iyang do na paslawan gid, no, hindi madali-dali matrace, mahimo nga hindi mo na iya makitaan ang salakyan. Kay man may ang ginahimo kon kay isa, dasig man sila magpailis ang plate number and then pailisan man nila sang color. Te kung ikaw iya nga tag-iya, tandaan mo kung ano ang wala ka nagabase halimbawa sa sang salakyan sa tawag ni sa color and other pagid. Ang ginaanhan mo ya nablang mga bagay sa imo nga salakyan nga daw unusual or hindi panalagsa ini nga gamit para mahibaluan nga imo ina siya salakyan, no? Kay ti common na yang color, common man na ang pag-ilis sang plaka sang imong sang salakyan. Hapos lang na iya sa mga kawatan, pero dapat may ara ka sang matandaan, no? Not just amuna ang color kag ang plate number. Dapat may matandaan ikaw sa imo iya nga salakyan. Agud mahambal nimo nga akon ginayang salakyan, amo nang ginkawat sa akon nga salakyan. Kay para ya maimbestigahan. Kay make sure mo man
ang usual kung kaysa nga ginahimo sa mga amo na notice ko lang ha, ginadala sa mga tag-iyas ang salakyan ang tanan-tanan nga mga dokumento, no? Ang tanan-tanan nga mga dokumento. Pero make sure nga may ara kag dapat sang kopya sa inyo balay or dala nimo, bit-bit man nimo sa imo nga bag. Hindi nga pangbilin mo lang da sa imo nga salakyan. Kay ti basi kung matabo, no? Kung matabo wala man naton ginapangayo makawatan ikaw or makawat ang imo nga salakyan kag ara man didto na dala ang tanan-tanan nga papeles, ti maano ka na lang, di ba? Maano ka, matanga-tanga ka na lang kay ti kun pamangkuton kag i-check. Oy, legit man ang ilang ipakita kahit didto na apid or nadala didto ang mga papeles nga kung tani ara na yan sa imo personal. Sige. Alas 2 just na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang aton man nga FYI topic sa subong iya nga hapon. Sa mga ka-action naton nga naga-monitor via Facebook Facebook Live. Karon lang kamo ha. Pangnawagon tanang kamo da. Sige, standby sa aton nga mga ka-action kay this time. Diri kita sa pagbasa sang sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton nga letter sender sa subong iya nga hapon, nagpatawag lamang sa kay Neo. Agang sulat ni Neo nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sang programa ang This Is My Life. Tawagan lamang ako kay Neo, tita. Ang problema nakon tungod nga ginasunlog ako sa akon mga barkada. Ang rason kuno kun nga agin sabat ako sa akon girlfriend bangod nga may diferensya ini sa panulukan. Apang kun lang tawon, may punto sila. Mataas gid man ang grado sa antipara sang akon iyang girlfriend. Kag hindi na siya makakita kun wala o kun wala niya nasuksok ang iya nga antipara. Ang nagakatabo tita, permi siya nagapaupod sa akon kung mayara sang kadtuan. Kag ang isa pa tita, nag-untat siya wala sa pag-eskwela. Bangod nga, hindi na niya kaya. Tungod bisan online, nagasakit na ang iya nga mata. Wala man sang problema sa amon nga relasyon nga duha tita. Kag nagapasalamat ako tungod mabuot man ang iya nga parents. Permi nila ako ginapakadto sa ilabalay. Kag syempre, dala na dira ang pag-alalay ko man sa akon GF. Gusto ko na gani nga awayon ang akon mga barkada. Kaysa akoon ko tita, napikon na ako sa ila. Kasakit na para sa akon bahin. At sa paglantaw ko, insulto na ang ila ginahimo pati sa akon girlfriend.
Palangga ko ang ako nga girlfriend sa pihak sa iya nga sitwasyon. Para sa akon tita, tama ka nami pamatian. Sa tagsa nga ginahutik niya sa akon, kung daw ano niya ako kapalangga. Kag nagasiling nga kung mahimo, hindi niya ako pagpabayaan. Ang siling pagani niya tita sa akon, bisan nga hindi man siya maayo makakita, pero maathag naman ang iya pagpalangga sa akon. Apang isa ka best tita, kaagibla kami sungguranay. Kaya ang natabo na dosmo siya. Samtang nagakaon kami sang donut. Ano abi tita kay samtang nagalakat kami, wala ko nakita nga may lubak-lubak galing nga parte sang dalan. Kag didto nakasandad kay nakadusmo ang akon girlfriend. Ang natabo, nautod ang iyanti para. Maayo na lamang kay nakayukuman. Wala kami nga duwa nag-istoryahanay. Tub-tub sang madulong ko siya sa ilabalay. Pero nagpasalamat ako kay nag-okay naman kami. Nag-subong, 4 na kami katuig nga magkarelasyon. Ang ginaproblema ko lamang subong tita, edo hindi ko na gid magwanta. Ang ginahimo nga kainsulto na para sa akon parte, sa akon man na girlfriend, nga ginahimo sang akon iya nga mga barkada. Tita We, salamat gid sa pagbasa sa nga akon sulat. Ang tagpadala niyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita. Amuyad to ang sulat ni Neo. Ang iya man nga problema kay do ka kalain magid pamatian mo no nga given na bra nakitaan ng sitwasyon sa iya girlfriend tapos amo pa nang sunlog sa iya mga barkada. Sige lang sa kay Neo, standby kay sa akon man nga pagbalik. Basahon ko man ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma para sa imo nga problema. Mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sang Panyawan Liniment Oil. Na? Said Panyawan Liniment Oil, produkto sang said Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sa kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Mayong hapon sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live sa kay Sherwin Marco Uwia. Mayong hapon Sa kay Sir Alex Montasa, mayong hapon man. Rodeline Alvarez Bayabado, mayong hapon. Kay Veron L. L or L? Sige. Salamat, Gid. Sa kay Von Panizales, mayong hapon. Sa kay Ma'am Carol Montoya, mayong hapon. Tamyaw niya ko no si Sir Enteng Bivosos sang Fortune Town. Salamat! Kay ginatamyaw man ni Sir Alex, si Sir Noel Amar, kag si Sir Melily Oligo, and also sa kay Pare Bia Jonathan. And kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Doc, with Doc Mayo sang Rochester, Minnesota, Ma'am or Mrs. Alvarez ng Barangay Tangob, kag kay Ma'am Jinky Dialagdon, kag pamilya Dialagdon Apil sang Pandanon DSB. Sige, salamat. Ma'am Mary Hope Cordova, mayong hapon, kag salamat for the appreciation of my hair. Joke lang. Salamat gid Ma'am Mary Hope Cordova. Sir Melily Oligo, good afternoon. Ma'am Rona Rida Trava, mayong hapon. Naga-monitor sila ko no upod sa kay tatay niya Teddy sa may Banwa Yasang Valladolid. Salamat gid sa pangi na ngagin padala mo diri hambal ni Action Doral tamis ko no pero wala ko pa natilawan. Anyway, salamat sa gihapon. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaca Gamala, mayong hapon man. Greet ko no sa kay Narisa Pagtulunan on her birthday today. Greetings from NTCC Branch 3 staff. Thanks a lot and keep safe always. God bless you all and more power. Sige. Sa kay Ma'am Florencia Villacampa, mayong hapon man. Bayatamyaw ko lang kanday Los Biminda Guillen. Mayo lang nga pagpamati sa may purok mahimulaton Banago, Bacolod City. Kay Ma'am Connie Dormitorio, mayong hapon. Naga-monitor dira sa syudad sang Talisay. Okay. Sa kay sinupagid iniman. Si Sir Armando Regalado. Nanay lang gid. Sa kay Sir Armando Regalado, mayong hapon. Naga-monitor siya from Montara, Isabela. Salamat. Ma'am Ina Sinoro, mayong hapon man. Okay. Sige, Ashley. Good afternoon, Indayan. Pamati kami diri sa may Sumag. Halong lang. Sige, salamat gid. Okay. Sa kay Chofilio Espanyola Jr. Mayong hapon, Ma'am Ann, permigid kami din naga-monitor sa imo program always sa may Tagda Zone 3 sa Banwa sang Hinigaran. Salamat gid sa inyo yung pag-monitor. Si Sir Eddie Ricafort sang OTTG. Salamat. Rofina Era Gabino, mayong hapon man, naga-monitor siya sa may barangay Handumanan. Miss Analisa Sabino, mayong hapon, naga-monitor sa Banwa sang Calatrava. Keep safe and God bless. Sir Eddie Lawas, mayong hapon man, dira sa Cane Town, Victoria. Supod kay Dana Isabel. Na Ma'am Virgil Pinda, naga-monitor sa may Celine Homes. Salamat gid
and God bless you always. Nason Manulo Soryo Ayong, mayong hapon pakigreet lang sa akon mga tiyo kag tiya dra sa may barangay Tampalon. Kawan kala ninong Tampalon? Frankin Ayong, Tio Buning sa pakaisa ko nga si B-Boy Moga, kag si Marlon Tibos. Sige, salamat. Sir Ed Hilado, mayong hapon man. Sige, salamat sa inyo nga pag-monitor sa subong nga hapon. Padala lang daa sa inyo man nga mga mensahe kay karon ako na basahon dugang. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bakolong nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na nay sagsay ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo
Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyong kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pagbasa man sa mahatag iya nga advice ni Tita Wilma sa aton letter sender sa kay Neo. Mayong hapon sa imo Neo, kag salamat sa pagpaambit sa imo sulat diri sa This is My Life. Abi mo Neo, daw pareho kalabo sa panulukan sa imo iyang girlfriend ang pagsapak mo man, no? Or ang pagpatol mo man sa mga ginapanghambal dira sa imo yang mga barkada. Ang pinakamaayo mo nga himuon, hindi mo pagsapakon kung ano ang ila ya ginahambal angot sa imo yang girlfriend kag sa imo. Kay ang matuod nga paghigugma, wala na nagalantaw sa itsura. Kung palangga kasi mo nga girlfriend, bisan klaro pa ang iya nga panulukan, mas klaro nga palangga kaniya. Hindi magkabalaka kay hindi ka man dapat ka-insecure. Mapalaron ikaw bangod nakuha mo ang isa iya ka babayi nga mabuot kag masaligan. Diba? So, focus lamang sa imo iya nga relasyon. Mas maayo man nga mabuot ang iya parents sa imo. Basta, sunod, hindi mo na siya pagpabayaan, ha? Okay, basi, bala subong, hambal mo din, makaisa pa malang ka mo nagkaaway, sang nados mo. Kasi pagka-next, amo man dyapo ng inyong awayan, nados mo. Ano na nakaroon ng itsura sa imo, yung girlfriend, o kagti karuluoy man, kamahal bala, no? Ako niya ha, sa akong personal. Personal experience. Mo personal experience. Oo, kay Inday Ann, si Inday Ann, naga-use man sang antipara. Pila, bala, magbakay o antipara. Tandaan mo na. So, dapat make sure mo gid nga hindi makados mo ang imo girlfriend. Kay basi maglabog ang antipara, maguba, gasto ka naman. Mayroon lang kung ang balayan lang ang maguba, kung ang lens beam mismo. Piladaan ang presyo. Anyway, balik ko din sa advice ni Tita Wilma. Hambal ni Tita We, dapat stay happy ka. Nakakaupod sa imo iyang girlfriend and also sa iya man nga pamilya. Sige, salamat gid Tita We sa imo man ginhatag iyang advice sa kay Neo. Tutuod na no natural lang na subong gani kay subong tinion, subong nga panahon ang tawo bala temprano pa kun kay isa, pila pa lang ang edad, naga-use na glasses kay man. Halay use man sang cellphone dasig nga nagapataas ang grado. Kung gani nagataas man ako nga grado, galingin kung kaisa ako nga ulo kay ti amo na, no? Hindi ka na makakita sa malayuan, hinahanglan sang malapitan kay para maathag kag maklarohan ni Inday Ann. Anyway, pasalamat lang ta kay may ara ta salamin na. Sige, alas 2:32 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang isa man sa mga letter sender naton, no? Nagpadala sang sulat diri sa This is My Life. Standby sa aton nga mga ka-aksyon kay this time diri kita sa pagbasa sa first part sang aton iyang horoscope sa subong nga hapon. Sa suman nga adlaw Hunyo 16 tuig 2021, unahon nato ng mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Pamatian ang side sang iban. May mga kahigayunan nga kun halay mo gida i-push, no? Ang imo iya nga suggestion, mahimo lamang nga magresulta ina sang wala paghangpanay. Bisan iya nga sa paglantaw nimo, husto ang side sang iban or ang opinion sang iban, kag husto man ang imo iya nga opinion, pero make sure gid nga pamatian mo ang ila iya nga sa ila nga bahin.
Kay dako ang mabulig kung naga-insyandihanay ka mo, kag bisan tuod nga wala nagasanto ang inyo yang opinion sa isa ka bagay, pero may ara ka mo sang paghangpanay, pag-insyandihanay nga ginatawag. Sa mga Gemini, lucky numbers 9, 17, 36, 44, and green is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, ang short-term goals ang dapat hatagan atensyon kag tinguhaan nga mahimo. Ang importante lamang mangin mapisan ikaw agud iya nga hindi man madula dira or hindi ka bala lost track no sa imo iya nga handom. Sa mga Cancer, lucky numbers 18, 26, 29, and 40. Cream is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hunyo 23, tubtob Agosto 22. Madako ang kumpiyansa sa kaugalingon. Gani, wala yasang espasyo nga ikaw ang makahimo sang sala. Subong ginausoy nimo ang kaayuhan sa imo iya pangabuhi. Sa mga Leo, lucky numbers 12, 25, 39, and 43. Fuchsia is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, maatubang musubong nablang hangkat sa imo kung paano or tubtob diin ang imo iya pagkontrol. Ang kinahanglanon, paghangop kag pagpasensya. Hindi pagpatulan ang mga tawo nga ginahungod-hungod gid ang pagpanghilabot sa imo. Sa mga Virgo, lucky numbers 4, 5, 26, and 42. White is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, sa baylo nga atubangon ang pressure sang kaugalingon, magpangitaa or atubanga dira ang pressure nga dulot sang iban. Amo na dapat ang imo iya nga tutukan. Hindi mo i-pressure ang imo kaugalingon para ma-please, no? Para ma-please ang gusto sa iban. Sa mga Libra, magpakatawhay, no? Kung may mga bagay kun kay isa na dumainit kinang imo nga ulo, o kapin pagid kun makita nimo or mabatian ina nimo, but make sure nga magpakatawhay ikaw, na hindi dali-dali mag-desisyon kay base amo pay na ang halinan para iya nga magresulta sa hindi manami nga sitwasyon. Sa mga Libra, lucky numbers 2, 14, 34, and 39. Pink is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, ang imo himuon nagakinahanglan ina sang oras. Dapat may ara ka iya sang kaalam para maangkon man nimo ang imo nga kaayuhan sa pangabuhi. Sa mga Scorpio, lucky number 13, 19, and 29, and also 44. Brown is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:38 na kita. Amo yato ang first part sang aton iya nga horoscope sa subong man nga hapon. Si Sir Ed Hilado mayong hapon, kag kay Ma'am Delia Liave, naga-monitor kuno sa may Charito Heights sa may Barangay Granada. Kag dala na lang dira sa kay Sir Chusdado Frofonga, kay naga-monitor man. Kaupod sa kay Ma'am Helen Golmatico Frofonga, ang iyang asawa. And happy birthday kuno kay Rose Tadia sa London. Sige, salamat gid sa inyo iyang pag-monitor. Standby sa aton nga mga ka-aksyon para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng zen. Desisyon 2022.
Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin.
Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19.
Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang Another time, alas 2:48. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope, sa iluhan naton ang Sagittarius. Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, ang pagatubang dira sa mga obligasyon. Nga ina balang gina-accept nimo kung ano man ang imo nga mga ulobrahon kag palangga nimo ang imong mga trabaho. Dira gid nimo iya mahibaluan. Tungod imo man malabot ang imo nga maayo nga pangabuhi. Kung imo lang ayuhon ang imo man nga pagtrabaho. Ang ipakita ang imo nga ikasaran. Hindi magpadala-dala sa mga pagpanghangkat sa kabuhi. Sa mga Sagittarius, lucky number 6, 24, 31, and 40. Blue is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, agad nga makasiguro ikaw, na nga mangin maayo ang resulta, tun-an anay ang tanan. Mas maayong magpangayo ka dira sang advice sa mas nakahibalo. Sa mga Capricorn, lucky numbers 7, 12, 27, 39, and yellow is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, maayong palatandaan para sa love life. Kung may aras ang issue sa pamilya, inaman ang imo nga masolusyonan. Sa mga Aquarius, lucky numbers 2, 6, 23, 33. Royal blue is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, wala sang perpekto nga relasyon. Parte ina sa pagpamatuod or mangin matuod ka sa isa ka relasyon kung may ara ka sang nahimo nga salain ang ginaako ginaako nimo nga nakahimo ikaw sang sala. Pero tinguaan lang nga imo ina nga makay-o or tinguhaan nga imo ina nga masulbar. Sa mga Pisces, lucky numbers 3, 13, 23, 39. And red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, hindi pagbaliwalaon, hindi na ba maghalong ikaw para malikawan ang aksidente or makasakit ka sa ibang iya nga tawo. Ara kung kaisa, like for example, sa ato lang nga paghambal, may mamit lang kita nga mga tinaga nga masakit na gali sa palamatinan sang iban. So maghalong-halong. Makabuya kagid man sang tinaga nga masakit, magpangayo na lang daan sang pasaylo. Kay syempre, tawo man na siya, may balatsagon man na siya, ginasakitan man na siya. Okay? Sige, sa mga Aries, lucky numbers 1, 2, 26, and 37. Navy blue is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20, sunda kung sino dira ang ginadikta sa imo yang kaisipan, kung sino man ang nagani action JM, nagapatibok, kumakitaan mo sa bala, to hindi ka at ease. Sa mga Taurus dira, hindi magpadala-dala sa mga sulso sang iban, agud man nga hindi maguba or hindi makaperwisyo na sa imo man nga isig katawo. Sa mga Taurus, lucky numbers 6, 18, 27, and 28. Peach is your lucky color.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:53 na kita. Amo yadto ang aton nga horoscope sa subong nga hapon sa subong man nga adlaw Hunyo 16 tuig 2021. Si Sir Ray Baryoga mayong hapon dira sa imo nga always man naga-monitor sa may barangay Pandanon sa Don Salvador Benedicto. O sa kay Romo Lubat, tanggali speaking of DSB. Salamat man sa pag-monitor from time to time sa mga programs ng Action Radio. And also, sa mga nag-monitor subong iya sa may RTN office, sa Bradco, sa Ilanita Minda, sa Ilantanida, and also man sa ilayan ni ng Larry, ng Joy, ng Tintin, ng Norlin, and ng Gigi, and also kay ng mamanang pa ko. kay Kapit. Okay, kay Christopher. Mayong hapon lang. Sige, and also man sa may Florenceville, gali. Wala man ni nagkapatay ang radyo. Si Nang Ann Rose. Nalipat ko sang apelyedo. Sige, salamat gid sa inyo man nga pag-monitor. Standby sa aton yung mga ka-aksyon. Kay this time, diri kita anay sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, antas man ang tanan.
Diri kita anay sa aton iya nga Bible verse of the day. Gikan sa James chapter 4 verse 15. Instead, you ought to say, if it is the Lord's will, we will live and do this or that. And this time, dari kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa aton mga kaaksyon sa pagupod sa akon sa Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Inday ang una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.